Nahingyo kag ginapanawagan sang Panay Consumers Alliance sa Iloilo City Government nga pamatian ang tingog sa mga konsumidor amuman mga vendor sukon manugbaligya angot sa pagbukas sang gin-redevelop nga Iloilo Terminal kag Iloilo Central Market. Suno pa kay Lucy Francisco sang nasambit nga alyansa, nagapangabay ini nga kuntani tanan nga mga vendors nga nagaokupar sa daan nga merkado ang iakomodar man sa bag-o nga building. Dugang pa niya, tuman kagamay ang pwesto sang iban nga mga manugbaligya kag wala man sa raga kaigo nga storage ilabi na sa mga nagatipon sang stocks sang ilo produkto. Pahayag pa sang natungdan, plano man nila nga makig-istorya sa alkalde kag iban pa nga opisyales. Yari ang kabahin sang pahayag ni Francisco. Ang mga vendors makabalik. Kung pwede pa lang ma-accommodate tanan kay nga why pa sis, mara niya sila, nga i-box out sila, tagaan lang sila sang mala, ang ilaga ni iban sa mga social media, gagawa nga butangan nila sang kwan, sang baboy, niya mula ni kadako ko yung tangkal sang baboy namon. Diyan lang gumito. O may ara gani nga 0.90, way gani 1 meter by 3 meters, diyan mo lang ano siya makabaligya daw, muna gag-konsensya gid sila. Kaya isang pag-idway labot na katalan makabalik, tani ining 5,000, 10,000, tag 15,000 ng goodwill kay ang mga buot sang vendors nato nga pwede man kami magbayad sila, pwede installment lang, pwede January na lang kay sila pa ni mapaguba sang ilang pwesto nga naguba na gani, sila man to mapatakod sa sulod sang siras ng ilang akwan nga pwesto. Iloilo, inisi ka K5 Kim Montaño Caluyo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangkap pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.